matian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:10, kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Gain pahayag ni Bacolod Councilor Renesito Novero nga liwat nga magapatigan sang survey ang Division of Bacolod City para mahibaluan kung pila pa ka mga manunudlo ang wala pa nagpabakuna kontra COVID-19. Una nga ginsapol sa Bacolod EOC upod si Novero ang masobra 1,000 ka mga public school teachers. Tinalikdan nga si Mana bangod wala pa makapabakuna.
Ginpahayag sang konsehal, chairman sang Committee on Education na positibo ang reaksyon sa mga public school teachers sa ginpatigayon nga pagsinapol kag subong nga semana posible makapatigayon sang empirical survey sa ilang hanay. Ginpahayag ni Novero nga kalabanan sa mga concern sa mga manunuddo ang ilang comorbidity, health situation kag psychological concern. Apisa rin hindi mandatory ang pagbakuna, ginpahayag sang konsehal ang benepisyo sang vaccine nga makahatag proteksyon sa ikayong lawas kag sa sulod sang ila panimalay. Nagapabilin nga status quo ang pulisa sa syudad sa Bacolod, may kang tanan sa ginapatuman nga preventive measures sa batok sa COVID-19. Sunod kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, wala sang may nabaton nga notisya gikan sa IATF nga ginapaboran o kung wala ang apelasyon nga ipaidalom sa alert level 3 ang syudad. Apang ginpahayag nga Martes nga adlaw sa nakabaton sang email ang syudad gikan sa Secretariat sang IATF nga nasaad nga hindi pwede nga maapilar ang alert level system. Suno sa anay City Administrator ang classification sang region sa Bacolod yara sa alert level 3. Ginpatag ni Ang, wala sang may gindugang nga restrictions pangod alang-alang ang pagpatuman, ilabi na nga nagdubo na ang COVID-19 cases. Nagnubo naman ang hospitalization o kung hospital utilization rate, subong man na COVID-19 deaths kag ang utilization sa mga isolation facilities. Suro pa kay Ang, sa nagliligad nga semana, consistent sa triple digit ang COVID-19 cases sa Bacolod pero nagdubo ini kag yara na lamang sa low double digit sa malapit duha na ka semana. Sa karon padayon ng intensified nga vaccination program sa Bacolod, mangod suno kay Ang, naganubo ang COVID-19 cases kung nagasaka ang numero sa vaccination. Well, amo na ang classification nga ginhatag sa aton. But as far as our implementation diri sa aton PDITRV, pareho lang sa gyapon, status quo lang kita sang when we were under GCQ-HR. Wala kita sang mag-impose nga additional restrictions. Ang kabahin sa pagpahayag ni EOC Executive Director M. Ang. Umpisa na subong nga semana sang Negros Occidental ang pagbakuna sa rest of pediatric population o ROPP. Kini among kabataan nga nag-edad 12 tubtob 17 anyos nga wala sang comorbidity. Sa may siyudad sang Talisay, pagasugdan ang pagbakuna sa Nobyembre 5 sa may Talisay City Public Plaza pagi sa Moderna vaccine. Ginpanawagan man sang siyudad sa mga luig magpabakuna nga magpalista sa midwife sang ilang barangay. Sabay naman sang siyudad sang Sagay kapin sa 400 ka mga menor de edad ang nakalista nagod bakunahan sang Moderna bilang unang roll out sa sininga kategorya. May Pfizer vaccines man nga gintala na ang syudad dagod ibakuna umpisa Nobyembre 8 tubtob 12 tuig 2021 sa may vaccination center sa may Sagay, Bagsakan Market kag Sagay City Gymnasium. May pediatric vaccination man nga petigayunon sa may Don Salvador Benedicto gamit man ang model na pang Pfizer vaccines. Panawagan sang banwa nga makig-angot lang sa barangay health workers o na midwife nga nakadistino sa barangay o kung magkadto personal sa municipal health office. Liwat nga ginapanugyan sang Commission on Elections sa Region 6 sa tanan nga mga kandidato nga nag-file sang Certificate of Candidacy kung mahimo, ilalantawon sa website sang COMELEC ang mga ginapagwa nga listahan agud masiguro nga wala sang problema ang mga detalye kag impormasyon nga nabutang sa ila record. So kay COMELEC Assistant Regional Director Attorney Thomas Valera, mas labing maayo kunta temprano pa nga makahimo sang correction ang isa ka kandidato in kaso gid man nga mayara sang sala sa ila record antes pa man mag-umpisa ang pag-imprinta sang balota. Sa piyak nga bahin, sentro karon sang preparasyon sang COMELEC ang natalana nga ERB hearing sa palaabuton nga Nobyembre 11 antes pa man ang patigayunon nga pagdihon sang project of precincts. Sa iban nga balita lokal, ginakwestiyon ni Undok Secretary General Diego Malacad ang memorandum circular ngin pagwa sa Department of Transportation ango sa pagkakasang plastic barrier sa mga public utility vehicles sa PUV visa. Ginpahayag ni Malacad nga may diskriminasyon sa memorandum ngin pagwa sang Transportation Assistant Secretary for Road Transport kasi Mark Steven Pastora. Bangod nagasakop lamang ini sa National Capital Region, Cavite, Bulacan, kagiban pa nga bahin sang Luzon ang kaundan sang memo. Sa piyak sang manon ni Pastora, nagapangabay si Malacad siya mga miyembro kagiban pa nga mga drivers and pasahero nga mga salakyan nga hindi gid pagkakason ang mga plastic barriers agud malikaw sa mga violasyon. Ato na ginaklaro subong kayang order sa DOTR
department lang na siya absoluto. Kaya ang Department of Transportation under siya sa IEPF, no? Ang IEPF, wala yan ang order na kakasman ang barriers. Nabatian ang tingog ni Ondok Secretary Diego Malacad. Nasapuan nga wala na sang kabuhi ang ginaligar commercial sex worker matapos ginuthang sang riding in tandem launa 20 sang hapon sa sa Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sa Bacolod. Ang biktima gin kilala kay Renalyn Maming, kag residente sa Banwa sang La Castellana, samtang wala pa makilala ang mga sospetsado. Suno kay Police Station 2 Deputy Chief of Police Lieutenant Junito Pastrana, nagalakat si Maming singit parapitan sa mga sospetsado kag ginuthang igo sa nawala sining kilay lapos sa likod sa iya ulo gamit ang wala pa may baluan nga sahi sang armas lutang kag naglapos ini sa likod nga bahin sang iya nga ulo. Gidayon man nga nagpalagyo padulong sur nga direksyon ang mga sospetsado. Nagwa man sa investigasyon nga madamo sa reklamo bato kay Maming tungod nagakadula ang mga personal nga kagamitan sang iya mga customer. Subong padayon pang investigasyon sang otoridad sa insidente. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, lasais DC size, mataas balang presyon sang imudugo, ikaw bala ang may hypertension. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita.
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire on my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time, D3 Biofood Supplement mga ka-aksyon kung nagabalik.
Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-uumpisa ng tanan nga talatapan sang LTO sa pag-issue sang driver's license nga may 10 ka tuig nga validity sa bulan sang Disyembre. Nagligid nga Oktubre 28 sa nag-umpisa ang LTO licensing office sa may East Avenue sang sining nga lisensya. Ginpahayag sang Presidente sa nga tape address ang nabilin nga mga LTO offices sa Metro Manila ang mag-uumpisa subong nga bulan kag pagasundan sang iban pa nga rehiyon na. Si dalom sang Republic Act 10930 nga permado sang Presidente sang 2017 ang mga mayara sang professional kag non-professional driver's license nga wala sang bayulasyon sa RA 4136 kag iban pa nga traffic laws, rules and regulations sa sulod sang 5 katuig ang tugutan nga maka-renew sang lisensya nga may 10 katuig nga validity pero subject naman sa mga restrictions nga posible patuman sang LTO. Gina-require man sang ahensya ang mga renewal applicants nga magpahidalam sa comprehensive driver's exam nga pwede face-to-face o kon online pag sa portal.lto.gov.ph. Inmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa Department of Interior and Local Government nga hatagan penalidad ang local government units o kon LGUs kag local chief executives o kon LCEs nga wala sang performance sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno. Sa tape public address ang Presidente, ginpahayag nga si DILG Secretary Eduardo Anyo amo ang iya ginmanduan nga maghatag penalidad sa LGU kag LCEs nga wala nagagiho o kung wala ginaustar ang bakuna sa panahon nga ginatalana. Palayag pa sang Presidente, hindi niya mahibaluan kung di nagkulang ang gobyerno sa deployment sa bakuna tungod kung lantawon, wala sang problema sa National Capital Region apang pag-abot sa provincial kag regional level, dito na nagagwa ang mga problema. Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time sa dugang pangabalita nasyonal. Ginpahayag ni 3-term Senator kag subong Deputy Speaker Loren Legarda nga kinahanglan pasang karon ang paghatag suporta sa mga programa sang socio-economic sang gobyerno agod matagan sang palangabuyan kag trabaho ang mga pigado kag vulnerable sector subong nga mera sang pandemic. Suno kay Legarda kadungan sa pagpasangkad sang healthcare services sagud mapanubong kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Among pagsuporta man sa pondo para sa mga sustainable livelihood programs. Bilang author kag sponsor sa mga laing nga tuyo nga ma-promote ang palangabuyan kag trabaho kang isang Magna Carta for Micro, Small kag Medium Enterprises, Barangay Livelihood and Skills Training Act kag Public Employment Service Office o PESO Act, handom ni Legarda nga ang pondo mangini sa pandemic recovery budget kinagahatag prioridad sa pinakapigado kag solusyon sa mga kinahanglanon sang vulnerable communities. Ginpasiguro ni Presidential Aspirant Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga hindi niya pagkontrahon ang mga kritiko sa iya administrasyon sa tion niya mapili siya bilang presidente. Suro kay Dumagoso, pamatian sini ang opinyon sang yara sa oposisyon apang hindi sinipagbaliwalaon nga kinahanglan aktuhan ang mga importante nga obligasyon sa gobyerno. Kumpiyansa si Dumagoso nga mahapos siya nga updon sa trabaho kag handa man ining magsabat sa anuman nga dialogo may kang tanan sa iya pagdumala sa gobyerno. Sa balita, sa aksyon. Lasay si Media Philippine Standard Time. Inyo na batihan ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon. Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Nobyembre 3 sa tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Gag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,